Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luy ko istorya sa inyo subong tawag siya 1 million golden oud for men. Iyan ni siya ni Paco Rabanne. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang nga madalom nga kahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have nutmeg, saffron, black pepper, kag bergamot. Ang nutmeg, matamis kag makahang nga oriental nga nota. Saffron nga mapait kag makahang nga nota. Tapos, black pepper nga pampakahang kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have iris, gurjan, balsam, cedarwood, kag labdanum. Ang iris, dumi pagkapulbos kung simutan. Gurjan balsam nga presko kag makahoy kag makahang nga nota. Cedarwood nga mahamot nga kahoy kag labdanum nga pampadalom. Kag for the base, we have leather, agarwood, oud, patchouli, kag sandalwood. Ang leather, paha kung simutan. Agarwood kag oud nga pampadalom, patchouli nga dumi pagkaduta kung simutan, kag sandalwood nga oriental nga kahoy. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili na lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!